Ginkalipay ni Senate President Vicente Tito Sotto III ang nanging desisyon ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Justice Andres Reyes Jr. nga i-livestream ang mga hearing. Inaangon sa mga napahayag irregularidad sa mga proyekto sa flood control kag iban pa nga mga proyekto nga pang-infrastruktura. Suno kay Sotong tika nga ining sabat sa panawagan sa publiko para sa mas mataas nga estado sang transparency sa ginapatigayon nga investigasyon. Matandaan nga gintukod ang ICI agon magpatigayon sang pagbusi sa mga alegasyon sang korupsyon sa mga proyekto sang gobyerno, labi na may kailabtaran sa mga flood control kag iban pa nga pang-infrastruktura nga proyekto. We're very glad that they accepted the clamor of our people, the public, na mag-livestream na rin sila. Okay yan. Pero tama rin yung sinabi na nung sinabi ng Makati Business Representative. Nabalian ang pahayag ni Senate President Vicente Tito Sotto III.